Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga na pulo ka mga balita sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarang kami malantaw sa KCAT Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Anay City Health Officer sa Bacolod, gipasakaan sa reklamo sa NBI. Bag-o tukod yung quarantine facility sa Bacolod, wala pa sang kaugalingon nga power supply. City Hall sa Kabangkalan, mangin sirado tugtog Miyerkules. Duha patay sa mabunggong isa ka motor sa nagaparking nga truck sa Hinigaran. Kag, 75 ka mga ido sa City Pound sa Bacolod naluwas sa kamatayon. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, syudad sa Bacolod na maghahatag sang 2 bilyones pesos bilang ayuda sa mga probinsya sa Luzon nga tuman apektado sang bagyo. Ginpahayag ni Bacolod Mayor Evelio Lunardia nga chairman sa City Disaster Risk Reduction and Management Council nga ila pagapilion ang mga probinsya nga ang nag-angkon sang dako nga kahalitan tugas sang 3 ka mga bagyo nga naglabay sa pungsod sini nga bulan. Bilang presidente sang League of Cities of the Philippines, pagatipunon man ni Lunardia ang ayuda gikan sa iban nga mga local government units agud nga matingog ini nga mapadala sa mga apektado nga probinsya. Magluwa sa financial assistance, nagsugod man ang syudad sa Bacolod sang donation drive para sa mga pribado nga sektor nga luyag maghatag sang in-kind donation para sa mga apektado nga probinsya. Ang mga donasyon ang mahimo lang itulong sa Bayanihan Center kada Lunes tubtob Biyernes, humalin las 8 sang aga tubtob las 5 sang hapon. Sa number 9, 5 ka mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod ang ipamatbatan sang life imprisonment sa ginpatigayon ng National Judgment Day sang Biyernes. Gipamatbatan ni Bacolod Regional Trial Court Branch 52 Judge Raymond Joseph Javier sang life imprisonment ang mag-asawa nga Sanday Randy kag Maria Rogelina Hamantok matapos makuhaan sang 113 ka gramos ng shabu sa sulod sa ilaga balay sa barangay Bata sang Setyembre 3, tuig 2019. Gipamatbatan man nga guilty Sanday Mitchell John Alim Sindol kag Raymond Justo Alunan sa pagbaligya kag paghupot sa illegal nga droga sa ginpatigayon nga buy-bust operation sa isa ka ilimnan sa barangay Singkang Airport sa Agosto sa nagligad nga tuig. Guilty man sa pagbaligya kag paghupot sa illegal nga droga si John Ganya Maranyon matapos madakpan sa buy-bust operation sa barangay Vista Alegre sa nagligad man nga tuig. Bangod hindi makagwa sa bilangguan ang mga persons deprived of liberty, sila ang ginpatampong sa promulgation via online. Sa number 8, number 1 most wanted sa Banwasang Tuboso kag isa ka katapo sang isa ka gun running group ang arestado sa separado nga operations ng Criminal Investigation and Detection Group. Ginaresto sa nga CIDG Bacolod upod sa Tuboso PNP ang numero 1 nga most wanted sa Banwa alas 12:30 sang udto sa barangay Sumag sa Bacolod. Gindakop si Mariano Bailosis Jr., 29 anyos, kag isa ka habal-habal driver. Siya may duha ka warrant of arrest sa kasong attempted kag frustrated murder. Samtang ginakop man sa CIDG si Renon Taclobos pagi sa buy-bust operation ang isa ka ginaalegara miyembro sang Tongo Group nga involbado sa pila ka gun running activities sa Bacolod City kag Negros Occidental. Siya naaresto sa Barangay Robles sa La Castellana. Nakuha kay Taclobos ang isa ka submachine gun pistol kag 5 ka balas ang kalibre 9mm. Detained karon ang duha kag gindakop sa CIDG Bacolod. Sa number 7, 31 anyos nga lalaki patay matapos nga tiroon sa gwardiya sa iyang natabuan sadto nga kumpanya. Patay ang 31 anyos nga si Joby Natividad Jr. matapos nga tiroon sa kagabi sang security guard sa sulod sa compound sa isa ka industrial company sa Felisa Road sa Barangay Mansilingan. Sunod kay Lieutenant Conrado Espino, hepe sa Police Station 7, si Natividad ang anay empleyado sa kumpanya kag nagpamilit nga magsulod kagabi nga nakainom.
Nagbaysay suno kay Espinosa Natividad kang gwardiya nga si Antonio Enanoria bungod sa hindi maghalin sa compound ang biktima. Inay nagresulta sa pagtiro sang gwardiya kay Natividad gamit ang iyang 12-gauge shotgun ngaging kamatay sang biktima. Para yon ang hot pursuit operation sang PNP sa gwardiya. Sa number 6, duha patay kag duha na pilasan sa aksidente kagabi sa Banwa sang Hinigaran. Patay ang duha ka lalaki nga nagaangkasanay sa motorsiklo matapos makabunggo sa nagapark na truck sang kagabi sa highway sa Barangay Gargato sa Hinigaran. Ang mga napatay ginkilala nga sanday Janu Yunsal kag Chris Mucho David. Suno sa hepe sang Hinigaran PNP nga si Major John Ganzon, posible nga ma-overtake kuntani ang rusi nga motor nga ginadala sang biktima ugaling mahimo nga naalang-alang ini kag nagrekta sa nagapark nga truck. May early warning device man ang truck suno kay Ganzon. Ang nagasunod nga Kawasaki nga motorsiklo ang natumba man matapos mabungguan ang natumba nga motor nanda Yunsal kag David. Pilason na duha ka nagaangkasanay sa Kawasaki. Sanda Yunsal kag David ang patay na sang mag-abot sa ospital. Sa number 5, LGU employee, medtech kag inmate ang pinalamang sa kabahin sa 20 ka mga bagong kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental. Nadugangan naman sa 20 ang bagong kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental kahapon. Kabahin sa mga bagong kaso sa COVID-19 ang duha ka mga LGU employees sa Gihulgan City, kag isa sa Bayawan, isa ka medical technologist sa Basay, contact tracer sa Mabinay, call center agent sa Tanhay kag isa ka inmate sa Gihulgan. May mga bago naman nga kaso sa Banwas ng Sibulan, La Libertad kag Dumaguete City. May 31 man ka bago nga recoveries ang Negros Oriental. 546 ang total COVID-19 cases sa probinsya kag 145 naman ang active cases. Sa number 4, magabukas na buwas nga adlaw ang City Hall sang Himamaylan. Ini matapos nagnegatibo sa COVID-19 ang duha ka mga empleyado sini. Sa weekend ginmando ni Mayor Raymond Tungson ang pagpasira sang City Hall samtang ginahulat anay ang resulta sang swab test sang duha ka empleyado. Sini nga hapon ginpatigayo naman ang final nga disinfection. Suno kay Mayor Tungson initanan kabahin sang ilang nga precautionary measure para malikawan ang paglaptas sa virus sa City Hall. Sa number 3, nagnegatibo sa COVID-19 si Kabangkalan City Mayor Pedro Zayco, pero City Hall sa Kabangkalan mangin serado tubtob Miyerkules nga adlaw para sa disinfection. Ginsiling man sa alkalde nga nagnegatibo man sa virus ang budget officers sa syudad. May dugang pagit nga mga empleyado sa syudad kasubong man close contact sang damlag pa nagpositibo nga iswab test subong adlaw. As of press time, ginahulat pa ang resulta sang 127 ka persona nga nagalakip sa pila ka mga empleyado ang ginpaidalom sa swab test sa Biyernes. Magluwas sa mga opisina nga yara sa City Hall, bukas naman ang ibang nga talatapan sa syudad para sa regular nga mga transaksyon. May mga 20 ka mga empleyado sa City Engineer's Office kag City Assessor's Office ang nagpositibo sa virus. 429 ang COVID-19 cases ang Kabangkalan kag 369 ang naka-recover. 53 naman ang active cases kag 7 ang napatay suno sa alkalde. Sa number 2, bag-ong gintukod nga COVID-19 quarantine facility sa Bacolod sa Barangay Alhis para sa mga medical workers kag pasyente ang wala sang kaugalingon nga supply sang kuryente. Kung gamiton gid man ang pasilidad, sarang lamang ini makatap sang kuryente gikan sa City Agriculture Office. Yaring report ni Romeo Subaldo. Oktubre 30 sang turnover sa Department of Public Works and Highways ang ini nga quarantine facility sa Barangay Alihis sa lokal nga panguluhan sa Bacolod. Wala pa sang may gina-quarantine diri. Wala pa man abis ang kaugalingon nga power supply ang pasilidad. Suno sa kay Councilor Renacito Novero, chairman sang City Quarantine Center Action Team, ginaproseso na ang kinahanglan nga mga dokumento para tigayon nga matakdan sang kaugalingon nga supply sang kuryente ang pasilidad. Pero kung kinahanglan man gamiton ini, sarang man sila makatap sang kuryente sa City Agriculture Office nga nahamtang malapit lang sa facility. May kuryente na nagatap na kami sa Department of Agriculture. Dito na ani nagkuha, sir. Galing yung kitang kinanglan ng gamiton sa buong. Oo. Kagaan, kung mo gina-process pa ang pag-put-up sa transformer, yan naman ang kasyadad niya. Kasi ito, nag-process pa kami sa papers. Yes, sir. Wala pa na tayo procurements, wala pa transformer.
transformers, hindi pa magamit ang kuryente, mataalan kuryente. So, nakatap na kita sa Department of Agriculture. May 32 ka mga kwarto ang quarantine facility sa Alihis kagin patukod sa DPWH. 25 milyones pesos ang balor sa among proyekto. Paatag Ginovero, wala ginagamit ang quarantine facility kay hindi pa man kinahanglan. Hindi pa man masilinga kung saan umahuman ang pagproseso sa mga dokumento para tigayon ini nga madakdan sa kaugalingon nga power supply. Gitukod ini bilang dugang healthcare facility para sa mga asymptomatic kag mild COVID-19 patients. Ginsuguran ang pag-construct sini sadtong Agosto 14. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, anay City Health Officer sa syudad sa Bacolod ginpasakaan sa reklamo sa National Bureau of Investigation. Yaring report ni Barbara Mijares. Ginfile sa National Bureau of Investigation sa City Prosecutor's Office sa Bacolod ang reklamo nga pagsupak sa mandatory reporting of notifiable diseases and health events of Public Concern Act kag Bayanihan to Recover as One Act bato kay Dr. Carmela Hensoli, ang anay City Health Officer sa Bacolod. Suno kay Attorney Renua Baldovino, ang NBI agent in charge, sa tupang Nobyembre 16 nila na file ang reklamo. Si retired General Mel Feliciano sa iya kapasidad bilang Deputy Chief Implementer for the Visayas National Task Force ang naghinyo sang investigasyon sang NBI kasunod sang suno sa iya nakitaan nga discrepancy sa real data nga ginreport tuhoy sa swab test result sa molecular laboratory sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital sa datos nga ginareport sang City Epidemiological Surveillance Unit sa City Health Office. Suno kay Baldovino, ang datos lamang sa CLMMRH ang mayara sang discrepancy. Nagka-problema, particularly dito sa Corazon Locsin, Mola. Dahil yung mga pinadadala, sinisend ng Corazon Locsin, Mola, sa Regional Epidemiology Surveillance Unit at saka sa City Health Unit at SESO, hindi nakararating sa EOC. Hindi na-inform yung EOC. So, hindi sila nakakagawa ng, crucial yun eh. Because of this data crucial sa, di ba, sa COVID, sa response nila, sa intervention na gagawin nila. Nasabpi naman nila si Hensoli kag suno kay Baldovino, ginpaathag ni Hensoli sa NBI ang iya mga katungdanan. Kung mag-file man si Hensoli sang iya nga counter affidavit sa City Prosecutor's Office na bangod nga yara na ini sa preliminary investigation. She came here. Anong sabi, sir? Anong sabi niya? Well, sinabi lang niya yung duties and responsibilities niya noon as a member of the EOC. Gintinghuan naman sang Digicast Negros nga makuhaan sang iyang bahin ang anay City Health Officer, pero wala ini nagasabat sa text kag tawag. Kung mahuman ang preliminary investigation, mahibaluan kung may probable cause ang reklamo bato kay Hensoli. Sa Good Vibes, 35 ka mga ido sa City Pound sa Bacolod ang tigayon nga nakaluwas sa kamatayon. Kung wala sila nakaluwas, dapat kuntani ipaidalom sila sa mercy killing. May isa ka grupo nga nag-facilitate sang ilang nga adoption. Yaring report ni Romeo Subaldo. Ini ang mga ido nga napabayaan sa mga tag-iya nga nagalayaw sa mga dalanon. Ginpang sikop sila sang City Veterinary Office kag gindala sa dog pound sa Bacolod. Kung hindi sila magawad sa ilang mga tag-iya, ginapang patay sila. Ang grupo nga Back Project PH isa ka non-profit organization nga nagapangapin sa mga kasapatan ang hindi makatulon sa natalan ang kamatayon sa sining nga mga ido. Bangod sang irresponsable nga mga tag-iya, mapatay ang mga ido nga wala sang sala. Suno kay Daniel Sam Salvatierra, isa sa mga representatives ng grupo, ini ang nagluso sa ila nga mag-organisa sa adoption drive nga event. Nagpanawagan sila sa publiko nga buligan nga ma-rescue ang mga ido ante sila ipaidalom sa mercy killing. Muna siya nag-prompt sa amon because we, as much as possible, we want to preserve their lives. So, biskan ang problema namon is time, we still push through it. And mula ng motivation namon that somehow, out of the million people or residents in Bacolod City, this 50 plus dogs would at least be adopted.
Antes ini, masako na ang grupo sa pagpakaon sa mga ido sa City Pound. Gani say may baluan nila nga natalana nga i-mercy killing ang mga ido, nagpangita sila sa pamaagi nga maluwas sila. Sa mismo nga adlaw sa ilang activity sa Nobyembre 14, ang pangabay nila nga tani man lang masalbar bisan 20 lang sa mga ido, pero nakibot sila. Sang naubos nila tanan pa-adapt ang 75 ka mga ido. At least 20 man lang ma-adapt, at least half. Because that's what I urged and asked the city vet. Di kung may mabilin, biga half patsyon ni Mang Gyapon. Sir, bayran na lang sila namon, kag isigi lang namon Gyapon ang campaign for adoption. We didn't really expect that all these dogs will be adopted on that same day. That people would come. Dako pasalamat sa grupo nga pinaagi sa social media, nabatian ang ilang nga panawagan. Ang iban sa mga nag-adapt sa mga ido, gikan pa sa gwa sa Bacolod. Kag ang nagkanalain nga mga grupo nga naga-rescue kag nagakampanya para sa pagpangapin sa kasapatan, nagbulig man sa ilang nga panawagan. That's just how it is, the power of social media. Grabe gid ang influence. But then again, hindi man na siya matabo kung wala gid sila gintandog ni Lord. I mean, if God didn't interfere, nothing could ever happen. Sa karon, wala na sa minabilin nga mga ido sa City Pound sa Bacolod. Plano sa grupo nga magpangita sa pamaagi nga ang mga ido nga masikop sa City Pound ang hindi napagpatsyon kundi mabutang sa isa ka pasilidad nga maalagaan kag mapakaon. Nagakampanya man sila para sa responsible pet ownership kay nagapati sila nga wala sang layaw nga ido kun wala sang pabaya nga tag-iya. Imagine na brother, kung wala may nag-adapt ang 75 ka mga ido, napatay na sila tani. Back Project PH, grabe man ang effort, in fairness sa ila, grabe ang effort ang kampanya nila sa Facebook para buligan sila nga hindi mapatay ng mga ido nga sa City Pound sa Bacolod. May kaluoy. Anong mingno inang kay tungod nga mga stray dogs ni sila nga Inabala mga masikop ng mga ido sa mga subdivision, sa mga community nga ginapabayaan sa mga tag-iya nga nagalayaw sa dalan. Ang campaign na isang ato nga City Vet is kinasikop. Kung hindi mo siya magawa within the number of days or weeks, hindi man pwede nga magdagsa na natan nga ito. So, pinapatay na sila. So, ini sila nga group, ang Back Project PH, do malapit na sila, nanging malapit sa ila ang mga ito tungkol yung feeding program sila para sa mga ito. So, naluwi sila makitaan nga mapatay lang yung mga ito. Tungkol lang sa ila nga irresponsible nga mga owners. Grabe mingno, may nagka-interest gid kag nag-adapt sa Kag iba ka pa pala Carlota, nagkakato sa Bacol para mag-adapt sa ito. Ini sila wala niya sang di niya mga imported nga mga ito ni pala, ini mga aspin tawag da mga aspin. Yes. Oo. Amo na sila pero dabo ko siya nagka-interest nga magbulig kag mag-adapt sa ila. Grabe mingno, kudos man no, especially sa ako bimeng do personally do kung hindi man lang imo ido makita mo kag gusto i-adapt mo pa. Kaluoy sa ila Barb. Ang tao makapili sang ila ido nga saguron. But ang ido hindi kapili sang amo nga magsagod sa ila. Diba? From a dog owner. Yes. Kag amo yan to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat eksakto kag balanse ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.